nadala sa pag-aimbestigaran sang Department of Justice. Base man sa hingyo sang Presidential Communications Office, ang Ilongga vlogger nga si Eloy Bugri sa The Queen of Revelations. Inikaangot sa ginapahayag pagpalaptas ini sang fake news na hanungod sa sitwasyon sang ikaayong lawas ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Base sa PCO, kaupod sini ang nga pag-aimbestigaran sa Daire Gondola Ping kag Craig Underpal nga ginapahayag nagapost sang fake medical documents, mga peke nga litrato kag hindi matuod nga kondisyon sang presidente. Sunod sa PCO, ang mga ginhimo sa mga nasambit nga individual mahimo maglapas sa Article 154 sang Revised Penal Code kag sa Cybercrime Prevention Act. Ilabi na subong nga may ara sang ginapangatubang nga state of national emergency ang pungsod. Gilayo naman nga nagpagwa sang pahayag si Eloy Bugris nga suno pa sa iya nga mga impormasyon nga iya ginapagwa ang kabahin sang transparency sa isa ka demokratiko nga sistema na hanungod sa ikaayong lawas sang presidente. Nahibaloan nga ini ang kasugtanan ginalakipan sang PCO, Department of Justice kag Department of Information and Communications Technology. Agod pabaskugon pa ang kampanya batok sa online disinformation kag deepfakes. This is how important I am. Because you had to announce to the world, to the Filipino people that leads all over the world, that you are investigating me. Why is that? Dahil hindi nyo kaya na magkaroon ng isang Eloy Bugris na nagsasabi kung ano ang totoong nangyayari sa Pilipinas. Just like Rob Rances before. Just like Maharlika. Just like Harry Roque. Just like the rest of my fellow influencers who does not know how to shut up. And you know what? I have one day to die. Hindi ko pagsisisihan na pinaglalaban ko ang isang katwiran that I am fighting for my reasons and for the things I believe what is right and for the things I believe in my heart that is right. Hindi ko pagsisihan yan.